Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:13. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ikawalo kitang adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2020. May almost 7 na lang kadlaw ang nabilin kag June 15 na, no? Amuning pizza mo June 15 hasta ang aton sining tubtub lang MGCQ na to na June 15. Pero ang palabuton sina way pa kita ka hibalo, no? Pero still sa gihapon
Kabayunta nga magsigi-sige na nga zero ang record sang COVID-19 patient diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. May mga nagalabutan nga mga LSI, mga locally stranded la sa iban nga mga lugar kag may mga nagalabutan man nga mga OFWs, mga returning OFWs diri sa syudad kag probinsya. Pero tigna-expecta more or less mga 600 pa ka mga Negrense kag Bacolod noon ang ginapaabot within sa siring inadlaw from June 8 to June 15 nga trip sang eroplano. Ang ginapanugutan pa lang as of this broadcast time nga makaladay ang mga eroplano nga sakay ang mga returning OFWs kag mga LSI, no? Sa pandagat naman naton by 2 o'clock siring hapon isa ka pagsinapol ang himuon diri sa syudad sa Bacolod kag syempre ti tambungan nina sang mga official sang syudad, mga departamento sang syudad kag kalakip man ang Philippine Coast Guard kag ang kaap mismo, no? Amo na nga aton hibaloon karon mga kaaksyon kay still nagapabilin nga wala biyahe ang Roro, ang fast craft. May biyahe man ang Roro pero sa mga essential goods kag sa mga kaaksyon ta nga halin sa Iloilo kag diri man sa Negros Occidental nga nag-agi sa process nga managpauli sa ila sining tag sa ka mga lugar sa probinsya sang Iloilo kag diri man sa Negros Occidental vice versa. Kag kabayonta nga magsigi-sigi lang mga kaaksyon nga bisan paano ang social distancing kag naka-face mask hatagan tagid na igtalupangod kay wala man ta pierdihon. Lapit na lang kung magsigi-sigi lang ni okay man lang gyapon. Sige-sige nga social distancing kag naka-face mask kita kunyara kita sa gwa sa ngaton sining puloy-an. Kita mo da sa Old Airport pila na ka adlaw halin pa nakaligad nga simana nga gintugutan ng mga joggers ti dapat social distancing lang, no? Kay way kita na perdihon kag naka-face mask. Amo lang na kay ti kabudlay man kung kay isang kung pabayaan ta lang daw nagapasuberman pero itanom tagid sa paminsaron tang always gid ibutang tagid sa paminsaron tang social distancing kag face mask. Ang ara lang sa sulod sang puluyante way man karason-rason nga mag-social distancing taga face mask, di ba? O kunara ka sa gwa, ti dapat gid nga tumanon ta. Ang anuman sining ginasaad sa aton sining kasuguan. Para man na sa aton ayos. Kabayon tang magpabilin sa zero sa gyapon ang COVID-19. May nagpositive na kaligad nga simana pero ti ara naman sa quarantine mga kaaksyon, no? Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan ta steady pulse lang. Kung may hilikoton ta sa silingod to tigpalanyaga na dugay-dugay, no? Amat-amat na sa paghimos para makapanyaga na kita. Ang second trans diri sa Bacolod o gindagsa na naman. Isyo sa wala, isyo sa to again sa mga sa mga barangay officials kag sa iban pang mga ng mga trabahante. Ay oo. Kay nato sa Banago nagdagsa naman kag barangay Bata. Di may lang kay kadasig man sa mga kapulisan ta nga nag-responde sa area nga dapat naka-social distancing. Why to ya social distancing kay na mo? Sang nagabot ang kapulisan at tinaplastar man sila. Nag-social distancing sila, no? Kag naka-face mask. May mga second trans nga ginarilisan na subong. May mga barangay na actually ang Villamonte do nakaligad nga Sabado. Nag-release na sila sang second trans nila. Tingiban sinadira, yadtong wala nakakuha sa first trans pa nga ginapang releasan, no?
Kag kalakipan nga gina-acknowledge sa lang aton sila nga mga kaaksyon baya sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental nga naga-monitor na sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Kamusta nga aton sila nga mga kaaksyon oks lang? Kabayon ta nga okay lang Ti sa mga banwa kag syudad ta kahapon didto sa banwa sang Manapla ginapatuman gid sa mga kapulisan ta ang social distancing kag naka-face mask kag ang mga bata tubla mga 21 years old way gid ginapanugutan nga makagwa kag makakadto sa mga pampublikong kaladtuan like sa merkado kag sa iban pa nga mga lugar, no? Kundi stifot lang sa ila sining puluyan kag sa ila tag sa ka mga lugar. Isa man ni kamayong indikasyon na tumanon ta lang, no? And sa mga kaaksyon ta sa outside sang probinsya sa Negros Oriental, sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental kag kalakip man sa bugos nga Region 6, kabayon ta nga okay lang ang aton sining kondisyon. Ayos, sige sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta baya Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, gina-acknowledge ta na kamo dira mga kaaksyon amon sa Kanginan. Padala lang sang mensahe ninyo kag basta jutay lang, no? Kay tingwan tay na karon dugay-dugay nga mabasa ang inyo sining nga mga mensahe paagi sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook Live. Kag sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Magkabasa-basa pa kamo da sa mga balita ta kada adlaw kung naka-tune in kamo mga kaaksyon. Kag nakapamati kamo sa live broadcast sang Aksyon no Radyo Bacolod. Sa Kapitolyo Probinsyal ng mga balita sa sining adlaw, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa kapin 600 ka mga Negrense mabuligan sang 3 ka adlaw nga sweeper flight sang PAL umpisa buwas nga adlaw. Amuning Mayo. Pero ti ang plite sina sa gihapon sa inyo, no? Plus ang accommodations dire mga kaaksyon kung sa mga hotel sa inyo man gihapon. Pero kung sa mga balay for example dira sa IB Magalona Blas housing projects tiway kamanda balayran ang pagkaon wala man, pero kung sa hotel ka may balayran ka. Pero ting nami man tani nga pagkaon, no, may mga report ta nga nabaton nga daw do hindi amo nga mga pagkaon blang gina-serve nila, tigabayad man ni sila ang mga OFWs ta sang ila sining pagkaon kagiban pa except lang sang napartiniser sa UWA dapat ang serbisyo ta kayuhon taman, no? Sa mga hotel kag mga kunano pa na rin ginpamtangan nila mga motel diri sa syudad sa Bacolod, no? Kag bangod sa pag-opera sang COVID-19 lab test sa Silay City, Negros Occidental, pwede magbaton sa madamong returning residents kag LSI. Pero dapat wala naga-utod balang operations para mangin madasig man, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Zumba activities kag pagpa-ehersisyo blang ginatugutan na sa Bacolod, pero minimum health standard sa gihapon dapat matuman suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Amo nang ginalantaw taga ginahambal sa inyo nga dapat ang social distancing kag face mask unahon tagid na paminsar, no?
Kunara man kamo sa joggingan, especially sa mga Zumba activities, dapat naka-face mask lang kag social distancing. Way man na diferensya. Okay, gintugutan naman kita mo. Di karon kung magsalita da kala dahil nga daw pareho lang nga daw ay kay balo at ito hindi naman na insakto. Di ba? O dapat tumanon ta kung anong kasuguan naton sa idalom sang MGCQ. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO Director Colonel Henry Binyas nagapati planado ang ambush nga natabo kay Police Staff Sergeant Miguel Perez. Trabaho sa niya sa illegal drugs ginalantaw motibo sa pag-ambush sa iya. Kag sa balita gikan sa Nocpo sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden. Talisay sa syudad sang Talisayo, tindira sa Tiangge, ginbuno sang manugbakal whiskey, sus patay gid ang biktima. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, desisyon sa pag-resume sang biyahe sa mga fast craft kag barko gikan sa Manila nagadepende sa mangin desisyon sang LGU suno sa Marina. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, direkta sa area sang Old Airport, demolition sa mga kubo sa airport aton hibaloon karon dugay-dugay kay may mga kubo-kubo da kunong ginpamtang ay nano nga mga kubo-kubo na no bag-una nga restaurant ta. Old Airport ina nga sadtuan ay ginahugpaan blas ang aton nga mga eroplano ti ang ibandera ya sa prangkang istorya nagbutang kubo-kubo, may mga report pa di gani nga daw ginapanag-iyahan kuno sang barangay kapitan. Anong sitwasyon ni aton hibaloon tabi kay Aksyon Alvin Graba sa inspection nga ginhimo niya karon nga adlaw dra sa Old Airport sa barangay Singkang Airport. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Department of Justice, ginmando ang investigasyon sa pagdamo sang piki nga Facebook accounts. Bawari, otro manihom, but sinong mayor kuter niya? Ang imo action hands, okay lang. Facebook account mo, okay lang. Kay GM, okay man. Atin din na yan maduktan mo. Ang account ay okay man, kabay pang hindi lang kabay pang hindi malaskara, no? Gasulubra ng friend request sa akon, 5,000 lang ang makaya mo. Ti galing ang iban ko ayo. Giway ko na gin pang-accept kay ti hindi naman makasulod mo. Pasensya gid ha. Pero sa mga Facebookers, atensyon na kay ang Department of Justice nagmando na nga investigahan ining mga naglinaptang nga mga fake accounts sa Facebook halin pa ni kahapon. Tubtob kagabi, puwerte ka damo yan. May mga duplications mo. Ambot sino ning nagmayor Cotter siniman? Ay, puwerte. Fake ang account nila. Kaya sa prangkang istoryang Facebook, isa sa mga madasig man bantala sa mga balita mo, kasaypanan man o kung hindi, ang Facebook na, sige diya katama mo. Pag post pa lang da sa isa katawa, spread na tayo. Ay, puwerte, no? Ilang taon ta niya, kung ano ang matabo sa mga kaksyon ta nga may Facebook. Kani sinsakto lang, no? Galing kay, kung kaysab lang, Facebook, ginagamit man sa hindi mo. Di man magkala, sus, mayara nga gamiton pa ya personal. Inaano, abi. Ang Facebook na gin-design nila para magkabulig tani sa aton. Pero tingiban dira, ginapagi sa Facebook ang kasakit sa buot. Ginapagi kung magbalos ka sa isa katawo. Kantuin na lang ang tawo at tubangan lang kagprangkahan. Kung di ganibal, balara yung rektama na kay makita mong ginapangita mo dayon. Hindi kay agi-agi pa sa Facebook. Inagi na yung klase katawo na yung mga personal nga mga hibubunot. Iagi mo ya sa Facebook. Nano kay mo siniswerte. Ay, kabudlay, no? Sige, kag 5 ka mga police escort ho.
Ni San Juan Mayor Francis Zamora laging kakas sang Norpo sang NCRPO matapos ang paglapas sa health protocol sa Baguio City. Nagsaligman guro nga mga guards mo sang alkalde. Tilang taon na rin kung anong tikang sang aton sining nga mga matagas nga opisyal sang kapulisan. Kay kaina may press conference ang aga ang mga matagas nga opisyal sang kapulisan tawaging kakasblang hepe sang San Juan City angot sining balita. Kag maki-update kita karon mga kaaksyon sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:33 ang aton oras 11:33 na mga kaaksyon. Sige karon dugay mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton natagan tanay talupangod but before sina kay mahinang kalaban Matag tanay pila ka mga commercials dugay balikan na ang sunod-sunod nga mga balita sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Ang balitang ito ay hatid. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 na, 11:39 na mga kaaksyon. Palanyaga na, kung may palanyagahon, pero kung may palanyagahon, pagpanyaga na, pero kung way, basi karon dugay-dugay, no? Importante o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kay ining DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imong blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar tagid sa inyo, magtumar kita sang DTX 500 capsule kada adlaw. Amo lang ning makasolve sa aton ginabatyag sa lawas, no? DTX 500 capsule. Ilawebla para kamong makasling. Wow! Amo ni siyang the best. DTX 500 capsule. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tagilayon ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa Department of Justice. Ginmando ang investigasyon sa pagdamo sang piking nga Facebook account to. Ano maning ubra nila ni man daw ginsudlan baganga niyang Facebook account niya sang iba ni. Kag 5 ka mga police escort ni San Juan City Mayor Francis Zamora ginkakas ang NCRPO matapos ang paglapas sa health protocol sa Baguio City. Kalakip man ang COVID-19 update sa bugos nga kalibutan kag diriman sa Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sining mga balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good noon. Yes, Aksyon Drex, may ngudto kag sa aton man mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Ginmando sa karon sang Department of Justice o DOJ ang pagpatigayon sa investigasyon sa gulpiada nga pagdata o kon pagdamo sang peke nga Facebook accounts. Suno kay Justice Secretary Menardo Guevara nga paimbestigahan niya ang amo nga insidente sa Office of Cybercrime sang Department of Justice. Ginmanduan man siniya amo nga ahensya nga
makigangot sa cybercrime unit sang National Bureau of Investigation o kon NBI kag Philippine National Police o kon na PNP. Suno kay Guevara, makabalaka ang nagakatabo subong nga nagapangatubang pa ang pungsod Pilipinas sa public health crisis. Tiuna na nga na-report sa University of the Philippines, De La Salle University, the Philippine Normal University, kag Polytechnic University of the Philippines, nga madamo sila mga estudyante ang may duplicated accounts. Kag suno pa dire, ginaligar nga kalabanan sa mga may duplicated nga fake accounts ang lunsay mga critical kuno sa administrasyon ni Presidente Duterte. Ang critical sila kuno sa ang may mga duplication. Amo ni gorong mga black ang mga naga-bombardiyo sa administration. Basi kung ginapasibangod nila sa administration ang mga fake accounts ni. Actually, amo nang ginambal sang iban. Oo. Nga basic ano bala amo na ang nagagamit to bala sang nagligad sa mga hashtag bala no to junk amo na junk anti-terrorism bill na naman ako ng mga kalabanan. Gin-check mo wala mo ya. Ara yagyapon ni. Hindi namin ko bala may fake nga nagasulod. Uy, paano sila kasulod sa akon da kay ginbutangan ko na no to fake account. Kala din na sila imo ya. Wala man eh. Ate. Wala kay action Andre, ara man gani wala man. Kay action GM ara man okay man ko no. Okay man. Pero bantayan lang pagkatapos yun eh. Kay basi wala may may mga Facebook basta andam gid ka mo kay uso ni subong mo kag ultimong bata may Facebook account Action Doors. Diri sa pungsod Pilipinas sino man ang way Facebook account guro sa buman pila lang ka porsyento. Bisan bag-o bunaga may Facebook na Action Rex. Sus ginabutangan na sa mga Iloy account dira. Correct. Actually Action Rex hindi ka makasulod kung below 13 years old, hindi ka na makahimo. Galing kay ban gina 19 ginapang fake nila mga detalye mga dapat i-record na lang na guro kung Facebook member ka. I-record na lang na guro Action Doors nga kung galing kiti hindi Manila pwedeng authenticated gid lang. Authenticated. Ang account mo, ang name mo dira nga ibutang. Basi bala dugay, amo nga katabo basi dugay mag-require ng Facebook sang NBI sa birth certificate at sa kahimo. Pero kay imposible. Imposible galing kiti online mo. Kasi mo na bala ka privacy man. Kay do ginag-intra naman ning Department of Justice niyo diri sa Pilipinas. Kay pa-imbestiga man actually kay kadamo man nagareklamo mo. Dapat insakto lang tanib lang ang mga mensahe na ibutang nila bla sa Facebook na kay isa man na sa communications nato Action Doors kag libre man na. Gani correct. Bisan ultimo ka man ang giti ya to kas babaw ka kalbutan nga lubito ya pwede ka Facebook to. Correct. Subong nga tiyempo gamay na lang nga tikdol ni nga tanan open na ang signal may account ka sa Facebook. Piho na bisan din ka nga malparahi subong. Correct na. So tani hindi lang pagamiton sa iban sa malain Black Action Rex. Sakto lang pangguba sa iban nga tao. Kung magsiling ka da sa Facebook mo ti way gid ta da. Ay kalay. Magsabat sa nga kumayara ti okay mas mayo gid eh. Pero kung magsiling ka nga kung nanong ibutang mo da pabati-bati kag nano pa na da. Way gid pulos eh. Tiyan mo na gan Action Rex nga ginpahayag diri sa National Privacy Commission. Actually naghambal sila gabi nga paimbestigahan nila. Pero sa pinaka-latest nila Action Rex, ginpahayag ni NPC Chairperson and Commissioner Mon Liboro nga ginumpisahan na kuno sang Facebook pangkakas atong mga ma-identify nila Action Rex nga mga peke nga Facebook account. Tinag-umpisa pa kuno kahapon ng ilang pagpangkakas sining peke nga account tub subong gina-workout sa gihapon nila Action Rex. Kung may amon ako abiso ni sang NPC nga kung may amon ako nga panghitabo sa imo, like may peke nga account or duplication sa imo nga Facebook, i-report mo din Action Rex. Meron da mong sa imo bala nga daw account ginhimo nila, may daw 3 na ka-dot. Pindot to man da meron da report na kabutang. Sige, sa iban pagid nga balita national ginkakas naman sa pwesto ni National Capital Region Police Office kanang CRPO Chief Major General Debold Sinas ang 5 ka mga police escort ni San Juan City Mayor Francis Zamora. Ini matapos ang insidente sa paglapas ng grupo ni Zamora
sa Standard Health and Safety Protocol sa Baguio City sa Hunyo 5. Tigin pahag din ni Sinas na bilang law enforcers dapat ginarespeto sa mga pulis ang tanan nga pagsulundan kag regulasyon sa diin man nga lugar sa Pilipinas. Kinahanglan man nga mangin nagapanguna nga prioridad subong nga pandemic sang COVID-19 ang ato ni kaayong lawas sang publiko. Tigin man do sa karon ni Sinas ang pag-transfer sang 5 ka mga pulis sa Regional Personnel Holding and Accounting Units ng NCRPO samtang pending pa ang investigasyon sa ila. Naibaluan ang grupo ni Zamora, kalakip ang kapulisan, ang napaslawan nga magpresenta sa ilang mga medical health clearance sang ginpangayuan sila sa ilang pagsulod sa amoy nga syudad sa Baguio City. Tisunod naman kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, nagpangayo na sang pasensya si Zamora sa among nga panghitabo kagin pahayag nga tulog gali siya sang matabo ang insidente. Tiang mga pulis nga kaupo ni Zamora ang napasakaan naman sang reklamo dito sa Baguio. Ining si Sinas Action Rex kumadumduman ta, nagapangatubang man sa karon sa nga reklamo angon sa ginaligar paglapas man sang health protocols. Atong pag-birthday yan? Yes, tong ginsalubong birthday ato blaw. Ti sa mga comment kali sa aton nga Facebook post may belated happy birthday Sir Sina. Kalain. So, diri naman kita Action Rex update sa world records ang COVID-19 sa karon ang infected naglabot na sa 7,086,740. Ang nagkalamatay dire 406,127 kag ang mga naka-recover 3,460,171. Diri sa Pilipinas sa pinaka-latest naman Hunyo 7 kahapon 2020 ang kaso diri naglambot na sa 21,895. Ang mga nagkalamatay 1,003 kag ang mga naka-recover 4,530. Sa Negros Occidental 11 cases, anom ang naka-recover kag 5 ang aktibo. Sa Bacolod naman 17 ka mga kaso diri, 7 ang naka-recover, 3 ang nagkalamatay kag 7 ang aktibo as of June 6 ni 5 p.m. Kag sa Western Visayas, 125 na subong ang mga kaso, 26 ang nagapabili nga aktibo, 88 ang naka-recover, kag 11 naman ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:49 na nga oras, 11:14 na mga ka-aksyon. Parte sa Facebook ay kadamog din sa nagapamangkot ang Facebook nagaumpisa na subong sa pagkakas sa mga piki nga mga accounts, no? Kadamo gidabis ang nalamita mo. Ginumpisa na sang Facebook ang pagkakas sa mga piki nga Facebook account sa Pilipinas, no? Lain mo masalaan pa nilang kagang mga wala picture da kag daw mga pamatyagan sang Facebook management nga ang scrupulous nga mga account na pang delete na lang na. Kay nagsulod ka gani sa Facebook account para nga mas madasig ang komunikasyon kag ang purpose mo para sa isig mo kapareho kag sa pamilya mo man, no? Pero kung mag-Facebook damage ka na mo ya, mag-Facebook account ka na nga itsura mo do, ido ya, butang mo, ido ang itsura mo. Gali kay ikaw man lang, abing purpose mo sinaman. Pag-check nga ngalan mo abi, tapos may ngalan man action hands nga hindi man ngalan mo, di ba? May mga ginabutang man tang hindi ngalan mo, tapos ang itsura hindi man imo. Pagbukad gali, imo. Ay nano nga, amo na gid ng kaayuhan nga ginatag, libre pa na. Isipon mo ya, Facebook, may mga pamilya kaya outside Pilipinas, sagwa sa iban nga pungsod to. Kadasig ya sang komunikasyon mo. Karon kung wala tasang kasubong sina nga account, kundi disgrace kita, problema naman kita sa komunikasyon. Pero kung may Facebook lang, bisan din ka pa nga lugar ni,
May mga lugar lang kung kaysa nga ti wala sang Facebook dito sa lugar nila kay may kaugalingon man sila nga social media pero do halos kalabanan nga mga lugar sa kalibutan may Facebook gid account. May Facebook gid ti amo ni kung kaysa nga dapat ang mga pagtinunto sa mga account ni dapat buligan tang gobyerno, no? Ini kasunod sang data sa mga piki nga account sa Pilipinas. Umpisa kahapon, Hunyo City, ang makumido halos tanan gid na laskaran gid sang fake nga accounts ngini. Ay, perte, no? Suno kay National Privacy Commission o National Privacy Commission, NPC, Chairperson kag Commissioner Mon Liboro, umpisa kagabi tubtob subong nga adlaw nagapadayon ang pagkakasang Facebook sa mga piki kag duplicated accounts. Di dapat lang. Panugyan ni Liboro sa publiko, gilayon nga report kuno kung ang account ang dumay duplication o kung posible nagamit ang ngalan nila sa paghimo sang piki nga account. Amo lang nang dapat dra, no? Tigaling kay dapat i-check gid na sa aton sining gobyerno ang katulad sining mga problema. Sinong mayor Cotter ni dapat kung taga-pungsod Pilipinas ni mapapanaugan sila sa nagkakaigong nga kaso. Ay, perte. Ma-failan sa nagkakaigong nga kaso kag panglupot ni sila sa presuan, no? Kung mga Pinoy malang utok sini. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras 11:53 na. Kadtuan tang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol direktada sa Old Airport. Anong status sa mga kubo-kubo na sa Old Airport na? Nano ini? Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala na dayon ang plano, no? But anyway, subong sining tinion Aksyon Rex na timingan naton nga naga-istoryahanay ang tagpamuno mismo, no? Sang naga-lead sa demolition team sa idalom sang City Legal Office with Sir Dante Medicillo and papunong barangay si Kapitan Noli Villarosa. Diri mismo Aksyon na Rex sa Old Airport nga napahamtang sa diin may 5 ka bahay kubo ang ari diri nga plano kuntani nga i-demolish apang this time Aksyon na Rex kay naga-istoryahanay kag nagapangita sang maayong remedyo o kung base matagaan sang solusyon ang ining plano nga demolisyon nga suno sa aligasyon ang ining 5 ka mga bahay kubo. Nga sinunod ay nagpatindog sang bahay kubo sa sulod sang airport na? Suno sa aligasyon, ginapanagiyahan, ginagiging patindog, abi ni punong barangay Noli Villarosa. Tinga nagpatindog na da sa iya? Yes, Aksyon Rex, no? Si Pamangkuton ta. Sir, live kasubong sa Aksyon Radio. Sino nang pamangkuton mo, Aksyon Alvin? Si Kapitan Noli Villarosa. Ara da siya? Ari ito panta. Ati God, mayugid. No? Oo. Sa ating nga Facebook Live makitan man. Sir, live kasubong sa Aksyon Radio with Aksyon Rex Kantong. Aksyon Rex, pasok ko sa mo si Kapitan Villarosa. Aksyon Rex, Idol, yes, Mayong Ugto. Mayong Ugto man. Mayong Ugto man no, kay Dante, no, representative sa City Legal, no. Asya niya, ga-upram lang niya sa obligasyon, no, kasi wala mo na siya, nothing personal man niya. Gani. Upram lang niya, minsan ikaw man lang niya, wala na siya. Kung anong ginasugo siya, mas London mo na nagdaan ni. Gani. Mas London, sundon niya gid na ya. So, pero may mga negosyasyon na, no. Ang ina-dre nga bagay, Idol, ba mo sang una, ang istorya gisinandidamo na diga klapatay, no? Di man gani na-relieve si pila naman ka station 8 nga IP nga na-relieve di. No? So ang ginimo ko, nag-initiate ako nga limpyuhan, no, kag bantayan. So ginsulod na subong sang mga gajogging, gasumba, no? So hindi ko na mapunggan, kasi hindi ko man ginapunggan ko lang ang motor magsulod, kasi may nagajogging, may nagasumba, so ginpunggan ko na. And then mabantayan gini mo kiti ang aton nga presidente amo ni siya ang aton manang problema ning amo nga dapat sundon ta no nga ginadap man sa aton nga mayor kining with face mask kag social distancing. Correct. No so amo nila ginishit ang barangay
nga nagbakal ako kubo yan ni barangay. So under the local government code nagasiling idol no barangay no initiate no fundraising activities income generating no ang local government code nagasiling without the compliance national permit and local permit kati ang income generating hindi mo na sige-sige mo nga makinanglan kagid permit di ba si duwag bulan naranan so pagkatatlong bulan way naman. So ako diri ang indesignate nga magbantay sang old airport sang territorial namon bang diri tangob lagi ti singkang na punta mo. So ako na digin designate no dre mo subong na minsar ko ang aksidente di mga motor so mo na nga hindi na di pwede kasulod ang mga motor na single. Correct. Pero ang mga tao pwede daya ka walking ka jogging sir. Pwede ang kubo ya wala man ibayad, pwede man sila magbalon sa ilang pagkaon nga magkadto di. Kung ano wala man niya bayad bali ang kubo na gali yakap ginbutang mo na dra parang kung may ro gamay sila nga pagkaon dra pwede nila makaunan kag pwede nila mapawayan dra naibe. Oo, iyan ni ka barangay Action Rex no. Na pwede mapoy wala man bayad Action Rex no. So ang ako niya nakibutan ko residente siyempre ubrayan na ya wala ta na ya wala man na personal kay ubrayan na ya mo hindi ta na sa mabasol no. Sila ni Sir Rolila na ya upra. So nga wala ako communication nga i-remove ni siya kag wala man communication ang kaap kiti ang pag-insindi ko ya ako di ang gindesignate nga magbantay sang kaap mo. Okay. Ako di ang gindesignate. So nga ako man lang niya ang pag-remove away man na ikaso. Ang gusto ko lang niya matabo nga may communication ang kaap basically legal nga pungkuan namon nga para masiling nga remove man lang niya wala man nagkaso. So kung anong issue da wala man kog balo kay tante kung ano da ang instruction siya iya man lang niya i-remove. So ang ako niya rason man ko. Nga i-remove na da kapaw? Kay... So, hindi ko kabalong rason. Tido, ano na may kapihan na da? Ginahimo ko no kapihan da? Ginanegosyohan? Anong information gida nga sa likod sinaman? Yan na sang barangay. Ang kapihan? Yan na sang barangay. No, bago may ara kami cooperative. Bali ang barangay yan naka-barangay kwarta. May gintagaan ko sila kwarta sa cooperative 150,000 mo. Bali sila na magpadamo. So nag-opera. Bali hindi ko pa sila pang limpyo Action Rex, no? Ginapagras katiran ko na de. So pro barangay niya manage. So ang iba nagabangaligya man de, pero siling ko hindi lang kamuanay kay wala pa ta makakabalo kung ano ng istoryahan ni sa ulihi pero lantaon ta na kaya ang kaap sinagagang city may istoryahan na man ako ano basta pero anong latest ka pa sumugod ni daw ginreklamo na dra kagati okay man lang na kung may kasubong sinadira kay kung may panugot man lang kaap kagang syudad importante lang kung ginapatuman tang social distancing may social distancing ginadaan no kaga action is importante social distancing kagmas amo na importante mo ti kung may kubo-kubo ka da nga pwede nila pahuwayan kay hindi man sila nga mag-jogging kag mag-walking ka lang datanan may araya best pagkatapos walking da pungko da sa balay-balay mo da daw ka okay man pero legal ang pagpasulod mo sa mga bahay kubo na da kag pagbutang sang kalanan kap iya gini ka barangay Action Rex kung may nagabaligya man na si Iban kinaluoy man ko siling ko sila ulat lang kamo anay kay siguro sa uli ni ko bag upang manager sa kaap basi patawag ako ipastar ta sa kaap hindi man ta decision nga kwan sila ko for the meantime amo lang na anay kamalig kay kabalo kamo may ara da nga nagapasilong so ginbaklan ko lang nga libre lang may pungko-pungkuan wala man bayad Action Rex no kung magdala ka din sa imo pagkaon pamilya mo ari man may tanod man gabantay Action Rex no hindi pa bantayan kung agad. Kung na mo may tanod man galing nga gabantay, Drakap? Hindi na bantayan Action Rex kada gabi. Okay. Kung mag-aksidente na di Action Rex, halin na to sila sa punta ko di singkang naman na to. Hindi ko mabantayan, magpasirit isang motor, magdatsog gabi, kung mag-aksidente na di, ginasunod na namon, hindi mapunggan, at aksidente na. Pagsita mo, hindi mo mapaparahan, aksidente. So that's why, gabi-gabi, ari gida ko di. At ang ako niya mo ni,
kung whatever patawag ko nila, kung ang gusto sang kaap, gusto sang syudad isira, wala problema isira. Waon ko din kubo-kubo action rek. Oh. Okay, dali lang balikan tanay si Kapitan Villarosa kag si Action Alvin na utod ang linya mo drakap, no? Dali gid lang kay ginakontak taliwati ara drang barangay kapitan sang tangob mismo kay nagalantaw sa sitwasyon. Pero nanong advice mo dakap as of this time nano kakason mo gid na? Subong hindi ko na action Rex kay para mo ay sa issue sa demolition, issue sa illegal structure, isa kita nga nagsulat sa City Legal, no? Nagsulat kita personally during the executive order sa aton nga presidente, DILG, sa aton mayor, nga mangkakas ang illegal structure, wala pang COVID. Nagsulat ako sa Partes Cafe sa DILG, nagsulat kita sa City Legal, nagapa-assist ako nga mang demolish diri sa barangay Tangob sang illegal structure. No? So, nag-decline sila. Kaya siling sa City Legal, ang City Legal Office nagasiling, mas powerful pa ko sa City Legal. That's why ako lang mang demolish. Dito, sila nagambal powerful ko, tapos mapadala na sila tao, yan mang demolish na sa ako niya sa barangay. Ito hindi rin sakto. Dapat girespetar nila na yung barangay officials parte sa sining tikang, no? Kag kung illegal gid man ang pagpamtang mo sang balay-balay dira, first of all nga ma-react ang kaap kay kaap na jurisdiction kapitan, di ba? Si kaap pungkuan gid na siya. Pungkuan gid na siya. So whatever the decision sang legal, sang legal office, pungkuan na mo halimbawa may chimpo pa man, no? Kung ano ila decision, ako yung action Rex 100% kung whatever the decision sang City Legal ya kag sang kaap, no? Matuman ka man lang nagyapon. Mapati kita way ka man na may mo dagyapon kung mag-amos ng gusto sang kaap kag sang syudad, pero dapat istoryahan. Pero sino ginang naghahatag sang go signal sa imo dra nga magbutang kanisang asang grupo ninyo or sang mga barangay mismo kap? Sino nagbutang dira? Kami lang nga council kay baramo with advice mo na no sa ngakon man nga mga damo kabalo ka man damo man di abogado sa Tangob Action Rights, no? Basta ang amo lang diya hindi kami magkiti ako man gin designate ni manugbantay sa kaap mo. Pero why mo ginpay balo ang kaap kag ang syudad parte sa plano mo nga magbutang da ang barangay council sang daw sort of pungkuan nila or palahuwayan nila? Temporary man ni action Rex nga siyempre maulat-ulat man kita no kay nga kon kung man ni kamalig na kung 4, 5 man ni pati ko ano kagri mo mabol man ni action Rex no kung anong magpadala communication kapalo man ang kaap na tigis ako man naging tugyanan nila mo pero kung whatever nga ila plano nga kay kaap palayo remove na dato wala man problema kay removable man ni action Rex. Saan mo pa na gani nagsugod na da kaap? Mga almost mga 1 week. 1 week na. Oo. Okay. Teka ron anong latest dira nga so gusto sa City Legal i-remove. So kita naman jurisdiction sa City Legal kay ilan na obras kita yun naman niya nagayo-ayo nga hindi niya anay pag-remove gidamo kita nga i-remove dire nga ginayo kuman sila na dapat i-dibol illegal structure gubo namon. Wala ko na gani nila ginbulikan, gin-decline nila. So karon i-remove mo nga ang gusto ko action sa mo ni ipalabot ko sa legal office. Damo kag sa attention legal office kag ang DILG. Kapila ko magsulat sila nga i-demolish buligan nila ako demolish sa mga illegal structure sa Tangob. Wala sila sa ako nagbulig, nag-decline sila. Nagasilin sila nga mas powerful pa ko. Kaya karoon nga, ano yung barangay, demolish. Daw ka, budlay ka sitwasyon. Pero ano daw kakatabo sa bungkap? Anong sitwasyon dira? Wala man na. Kay, ang istorya. Ulat lang kami sa respect sa representative. Dati wala man na yung problema. So, inasugo man na saya. So, laton ko lang. Kita nga ako niya. Gusto ko dipurahan niya. Uruto na lang din illegal structure. Ang gusto ko, mapahiyaw ko action Rick sa Litson, 5 bilog. Kag 3 bilogan ding, tanan nga illegal structure din sa old airport.
Kakason. Magkakas na isang city legal. Oo. Mabuli ko yan. Mapagkakasin na illegal structure. Maparitsyon ko baboy action Rex. Ay, perte, no? Oo. Galing Parang once at for all, lubuson ta na lang. Hindi yung tangob. Oo. Ang kubo-kubo sa tangob. Hindi mo lista. Doon hindi man amo. Sige, ti hulaton tang ila sining komento. Kap, kung anong komento nila sini. Actually, kamo daga hulat man lang kung ano ang mapalayag dira sang kaap kag sang syudad naton. Kay ti hulat man lang kamo dira sang mangin desisyon nila mo. Oo. O ako na-action Rex mo na bala mo sundon to lang ang local government code. Ang kaap government. Kag ang city government. Correct. Under local government code, this is my territorial jurisdiction. Ang barangay. Hindi ba bala? Oo. Masari paguro ako diri sa mayor, no? In terms sa ako ng territorial jurisdiction, no? So siguro ang city legal action Rex, hindi man ko under sa city legal action Rex. Oo, gani man. No, hindi man kita under, no? So sundon naton ang local government code action. Why na daya gwardiya ang airport kakap nga ilabis ang kaap? Why na daya? Ako ang gwardiya di action Rex. Ako din na pinitensya. Tanan di ka hospital ka aksidente sa motor. Ako nagapyansa to sa South Hospital Action Rex. Ay, pertino. So ako masira na di Action Rex. Isa na lang decision. Kaya gina-appreciate ko man ang bulik sa city legal. Isa hunta na lang. Kung kuana mo sa kaap, o city legal, with city legal, isira na mo tanan di ang karsada sa runway din. Correct. Isira, wala na makasulod. Remove tanan nga illegal structure. Palitson ko action Rex. Para taway ulo ko. Wala na din ang ma-plorsyo-torsyo. Wala na din may mangawat. Wala na din magklamatay. Wala na din natingala lang kung namo daw sang nag-jogging subong kap kunaga, no? Nanon gin-open na da for joggingan? Nagdamo na action Rex tungod nga nakita man siya pumuluyo nga ari ako diri aga. Ga-jogging ka man da? Actually, action Rex, permission sa ako hindi. Kap? Ga-jogging, kapitan? Gusto ko action Rex, maisira mo na. Dito nga, permission mo na sa ako action Rex, gusto ko magtulog. Pagtulog ko, kinalan, magtayan kong korpyo, alas 10, dapat alas 10, arigid ko din. Pag hindi na din masira, kag wala di tao, hindi pa ko puli. Pagka action Rex, aga naman ko mapugtaw. Kanto ka naman da? Yan ko naman action Rex. Ga-jogging ka da, kapitan, aw? Arigid ko, di kayo bantayan muna action Rex ang gamotor. Kaya may ka-jogging, may gamotor, may masibad-sibat. Ang motor yung ginabantayan mo galikap? Oo, bantayan ko na. Kaya dapat wala iyasang salakyan da o kung motor nga magkasulod ra sa old airport. Gusto mong action Rex, may instruction ako, hindi pwede ang nagamotor magsulod dire. Hindi pwede. Dapat makasulod lang ang jogging. Okay. Ang aton sinihulaton talang gurong mangin komento man sang syudad kag sang kaap kunano dadrang desisyon nila pero ang imo dira nga himuan mo lang kuntani nga may ara nga bisan pano ti manog jogging ka tuod nga isa maka coffee ka daw ka okay man pero ti action Rex ang naga-jogging din action Rex hindi ko na mensionar mga public teacher gani man mga public teacher di ko tagaan kubo di ari di sila ka-jogging so wala mo na bayad action Rex kag ang ako action Rex ang ginatindugan ko amo lang ang akaap gobyerno ako gobyerno kag ang syudad gobyerno ini territorial jurisdiction ko ni so ako na di ang maka-intervene na di action Rex abi face mask kag social distancing kaya lagi kumimo kay ubragin na sa ngaton nga pinalangga man nga mayor na executive order sundon tagid na action Rex kung masiling sila nga ara si kaap temporaryo isirata lang airport tanan nga illegal structure na pangwaon ta kay simpre malipayon ako action Rex nga nambal mo may mga illegal structures may mga nagatuhaw pa na da kap nga nagtulubo-tubo da may action Rex may mga existing before pa ako nagkapitan existing na sila action Rex so ang ginayo ko na sila so ginayo ko man na ang city legal nga buligan ko na nila sa pagdimules so nag-decline na ang city legal action Rex sa pagdimules nag-decline sila kaya nagasiling sila ang city legal nagsiling ang kapitan mas mahari pa may power pa
sang sa city legal mag-demolish sa iya territorial jurisdiction. Di kumpurme man okay. Di karon sulod kun nila the reaction Rex para i-demolish ang ining pwesto ko di. Okay. Ti kap ang akon lang dire, araman da si Action Alvin Graba, kung pwede providean mo kami sang kopya sang panugot sang council nga in behalf sa ila or kamo manda sa Barangay Tangob mayara kamo nga ginparteniser nga pila 250,000 nga pundo para dira nga gamiton ninyo temporaryo kapitan. Action Rex sa Idol ay ang gusto ko kay bala mong ginatindugan ko local government code mo 7160 dapat si Mama Dayag kabalo man siya nga asan ginatindugan ko Action Rex para transparent magita Action Rex nga mabalaan man sa aton local sa aton DILG ang ginatindugan sa punong barangay sa Barangay Tangob Action Rex kag ang inaya kung whatever man decision sa kaap kaya ako man di ila tulinan ginpabantay dire no ginauthorize dire magbantay dapat tungkuan gid namon city legal DILG no tungkuan namon dire nga kap mas maayo na bululigan ni ang syudad ang magasto ipangsira ni tanan-tanan nga entrance or exit man ta. Oo, tanan nga sira na tapos itotal isira na gid para nga kuan kag ako ni iklimon ko man gyapon ang punta Action Rex kay punta yan 4.6 hectares yan Barangay Tangob. Yan kinaka Barangay Tangob mati tindugan ko man gyapon na Action Rex. Sige, kap why pa man ka pa-reser ang city legal ang syudad kagang kaap mismo parte sinang problema dira karon nga nagtuhaw no sa ambot ko na no gidingin ka problema na da nga area man san mo na nagsugod nagjogging ka sang nagsugod ani sang ginbantayan ko na Action Rex sa una wala man na di jogging kiti tingala ko ganing nga nagdamo na da subong mo kuno mo daw ikaw ang model dagali. Ako din nagbantay so that's why tao. Sabi ko kung ikaw ang model dra kung nga nagsululod na sila nga kadamo. So, ang ako na ginayo Action Rex wala mo wala na siyang exemption mo no body's exemption sa social distancing kasi Christmas. Correct. Daligi lang kinautod si Kapitan Villarosa. Ang ginapamatian ninyo ang kapunong barangay sang Barangay Tangob si Kapitan Nole, no? Nagasabat ini siya parte sa palamangkutanon regarding sa sining nagtuhaw nga daw hindi na magkalaamo drate kung jogging man lang I don't know kung okay man lang na kagang ang mga balay-balay da kuno ipang demolish na dra ho kapihan na da kuno nga tingin provide man sang council sang Barangay Tangob para nga bisan paano may punduhan sila kapitan. Yung sa mo nagkapangayo kay si mo Idol Bulig no nga dapat ato no kabaluman ko no nga nagatag mo kali siguro I think pamati man si Mayor no hindi pala mo area ang kinatindugan kong local government code malang Action Rex. Kaga kung may puder man kamo nga sa Barangay Tangob kamong may diretso da kay inyo na area mo. Initiate kami income generating Action Rex. Kasi kabalo ka naman. Natala, wala naton mga Action Rex matagaan podpak tanan nga pumuluyo sa Barangay Tangob mo. Action Rex, mga pigado magamidi. So, ang amon di gina-income, ginabulig na mo na may ga-initiate ko Action Rex gatagid ko ya sa mga pumuluyo. So, nagabakal gid kita para sa pumuluyo sekreto Action Rex. So, dire na nakon ginakuha ti subong ya, wala pa ban gid ni income, kiti tag 12 pipe ning bakal ko sa kabalig. Sa apat bilog di 50 man So, wala gid pa Action Rex Talagan mo ni pugaon ko di karon ang mga cooperative ni nga Action Rex. Ang cooperative na under sa barangay kung under sa individuals. Sila na ang mga women's bala grupo sa kababainhan. Nagtukod sila cooperative. So, yung tagaan sila sa barangay. So, bulig na sa barangay. Sila na magpadamo dahil. Sige, tingwa lang namon kap nga makuha ang mangin side sang city
Kay daw para gani sa kay Vice Mayor Elcid siling niya ti konsumba activities kag pag-ehersisyo man lang ginatugutan dira sa Old Airport, pero ti ang problema dirang baligyaan kay may nagtuhaw nga baligyaan dira and mga balay-balay dira. Wala man balay-balay ba nang except barangay lang aksyon. Except lang sa barangay Pila gani na kabilog na kap? Bali 5? Ang existing yang mga illegal structure 39 na kapamalay, no? 39 na. So sa barangay subong sila na wala man na sila kabaligya. Ang ila lagi na mo ma-display man lang sila lube, kabaligya daw kon kape. Pero ang nagabaligya gid barangay cooperative media action Rex. Sige kap, salamat gid kap. Thank you gid. Salamat gid. Action Alvin. Action Rex, no? At gid kapitan si punong barangay Noli Villarosa. Ang sitwasyon reaksyon Rex sa sining tinion nga damo man sa mga salakyan sa sining tinion damo salakyan sa din. Damo salakyan diri kay sang CLO nga salakyan. Okay. Salakyan man sang pila ka mga sinong sa CLO sa City Legal? Si Sir Dante Mendicillo, no? Sir Dante Mendicillo? Yes, action Rex. Anong papel ni Sir Dante dira? Siya ang head sang demolition team. Ugaling kay subong action Rex ginpadayon nila liwat, no? Ang ila sininga pakigistoryahanay with punong barangay. Ginutod na lang to ya? Yes, action Rex. Grabe man ang imong power ba? Hindi, kay hambal niya, sino ma-interview si Action Rex sige, kung masugod ka na, i-stop na mo anay, ang istoryahanay. Tingala ko yung ginutod mo to. Yung istoryahanay, galito sila, Yes, kabalo ka naman, paggambal niya nga si Santong Giyan, idol. Si idol mo, man si Kapitano. Do, hindi man ko kasaho sang ubra, yan nga ginpasulabiya pa ko din, nga ginistoryanay, gali sila da. Kinano may ka-jogging production, Alvin? Wala na sa may nag-jogging diri sa karon aksyon Agiti udto kaginit naman mo. Yes, actually ari na kita sa may runway ayon. Ang mga salakyan diri salakyan sang idalom sang police station number 8. Yes, ang CLO, ang iban pang mga salakyan sang syudad sa diin sa sininga tinion nga hindi lang mga miyembro sang CLO ang ari diri kundi ang mga miyembro man sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 8. Ang tsura sang Kamalig Action Rex. Kita mo ng Kamalig lang hindi ipakita lang bisaton nga live pang ipakita kay para makita tabla. Yes, Action Rex, no? Ang Kamalig simple lang man ang ila sininga Kamalig mo. Number 1 diriya kay halos makita mo wala sa kilid yang gimbutangan sang bangko ang both sides may entrance ang Kamalig. Sa din nga yun nga dampi ni Action Alvin, along Aranita, ni kung dito na sa piyak nga side? Sa piyak nga side, Action Rex, kita mo na, lagi ka sa may... Ining mga kahoy, ining mga dalagko, ni sa dinigatubang dito sa may singkang? Hindi na, nagkatubang na niya sa tangob. Kaya kita sa may punta na yun, Action Rex, ang runway. Diri na pahamtang sa punta sang runway, Action Rex. Diri may ari man yang balasang daw suba ba? May suba diri. Amulang suba nga in between sang barangay kag airport. Yes, Action Rex in between sa barangay kag sang airport. Actually mga tanom diri Action Rex makita mo dako nga puno sang kahoy, mga bakaw nimo. Mga bakaw. Mga bakaw ni. Kay may suba man diri ga paligo man ang pila ka mga pumuluyo, no? Sang barangay gapaligo sila mga kabataan kagina ari man diri ga paligo sang interview kato kagina kay kapitan. Ga paligo ini mga kabataan kay sa kilid na sang subagin butang ni kapitan ang paang iya hayubayo. Yes, Action Rex, no? Sa kilid mismo sang suba kung makitan mo sa ato nga Facebook live ini suba ni ari lang diri distansya lang more or less mga around 5 meters gikan sa kilid sang suba. So ang itsura sang Kamalig of course may mga bangko sa may kilid plungkuan na kag may rolamisa na sa tunga. Daw Kamalig gid sa iya. Oo, Kamalig gid ni siya. 4 ka bilog pero ang ikalima Action Rex amo tong Kuro Kantina bala nga suno kay kapitan iya sang kuan kantina man. Ang baligyan bala kape
Iyasang co-op bala sa mga kababainan tong hambal kagina ni kapitan. So bali amo ning ikalima. Sinodang opisyal sang co-op da nga ginambal ni kapitan? Pangitaon ta ni karon action rek nga Nalipat ko to ginamangkot kay kapitan kunara dang presidente or kuan sang co-op sa mga kababainan nga ginambal niya? Oo, ipamangkot ko ni karon action na Rex. So amo ni ang sitwasyon na diri sang nasiling talada mo man mga nagapundo karon nga mga salakyan bago sa plano una ang demolisyon o kon paggubaabi sang mga kubo diri sa area. Tingala lang kung kaap kay sa ila pa ni jurisdiction mo. Ang action Rex? Ang kaap? Oo. Dindang kaap ya? Ang kaap wala diri action Rex no. Kay suno kay kagina sa pagpagkig istorya mo nimo kay kapitan nga ang ginahandom niya nga mas maayo makaistorya ang kaap, ang city legal galing way naman na kung isip-isipon mo ang barangay way naman na diber nga magbutang dira sang kuan mo sang mga palahuayan kag ano na da mga kalanaan na da. Oo. Isipon mo daw ay gidiber ang barangay nga magbutang da galing iti kung pamatia mo sikap underman kuno sa ano to sa grupo sang mga kababainahan nga mabutang da sang balay palahuayan, balay kalanaan, balay kapihan. Ti daw mo na blang ti galing kay ti mo na galing ambal ko simo nga kwao mo da ang kuan ang papili sina kung may papili sina. Oh, yes, action Rex. No, amo man ang note take note naton kagina sa pagmuno mo man kay kapitan hapos man lang magambal nga under sa amo nimo gimbutangan nila amo ni amo to para sa mga naga-jogging dira ti daw kabudlay man ablang sitwasyon. Gani man. So, amo ni nga sitwasyon diri action na Rex no sa sulod mismo anong disposisyon sang syudad na sang city legal kag may taga-kaap man da? Way di taga-kaap. Amo na ang ginambal kagina nga mas maayo hambal ni kapitan ni Noli Villarosa nga mas maayo maka-istoryahan na man ang kaap, ang city, kagang barangay mismo, tatlo sila pong kuanay daho. Oo, kung ano tong mga desisyon kung katason itong hambal niya kaginabla. Kung hindi, diri lang anay. So, for the meantime, amo na ang ginalauman. So, meaning, sa karon nga adlaw, action Rex, wala na dayon ang plano demolisyon, no? Sa sining 5 o kun 4 rather, ka mga kubo na nakip na diri ang isa kada kubo-kubo man nga sa idalom naman sang kaap sa co-op rather. Mudlay kung kubo, no? Gani man, no? Ano gani kung may kubo? Kabalo ka na, basta may kubo. Sige. Roman tayo na, basi matapos dugay, basi magka-interview ka na kay Sir Mendecilio, ho? Yes, action na. Sa City Legal bla, parang kung anong ila sining tinutuyo ginada, kag anong disposisyon nila sa bahay kubo da. Yes, action na Rex, no? After sang ila sining pakigasapol with kag pagayuan mo gintos kapitan sang papel to sang ginahambal itong kuanong grupo sang kababayanan. Pila to 150, no? 150 taw kuno dang gin budget nila. Oo. So, amo ni action na Rex, basta makakuha man kita sang dugang pagiging mga detalye. So, Rex, diri sa old airport sa Barangay Tangob, with action na Barangay Tangob na kung Barangay Singkang? Barangay Tangob na ni, kay iyan na ni... sa iyan na yan nasakupan? Oo, kay going south, Tangob. Kay dito sa piyak nga side, iyan nakasingkang? Iyan nakasingkang. Iyan nakasingkang. So, amo ning sitwasyon diri sa area with action na ni Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay kasadya, no? Ang aton ng diri punto, sino nagpamtang sa barangay nga maggwardya dira sa old airport, no? Kag sino naghatag sa barangay sang otoridad nga magpasulod sang mga balay-balay nga pwede kantuan kag galikaw mo lang ng city government nga base ko ng matabo mong illegal bang pwesto sang barangay dira, no? That is why nga may taga city legal nga nagapangusisa sini as of this time, no? Dira sa the old airport, no?
ang aton di lang tagapalayag pasubong sang tulid gid pero ti kung may kapasidad kag ihibalo ang syudad ta nakahibalo sini nga sila ang nagapanag-iya sang sining mga kalupaan dira sa Old Airport, no? Pero ti sundon tani sino gid ang sa likod sini nga nagbutang na da si kapitan niya sang balay-balay. Kay dapat ginagi na sinsakto nga proseso. Ay, perte. Sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Wala tontang mga development dira. Ara da si Aksyon Alvin Graba, upod ang City Legal, kag ang Barangay Council, ang Barangay Kapitan, sang Barangay Tangob sa area sang Old Airport. Katuan tanay si Aksyon na Brian Morden, ini may kang tanan sa natabo man sa isa ka tindera sa Tianggiho. Wala man kaluoy ni. Ginbuno ni sang nagbakalang whiskey. Ti patay ining biktima. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Action Rex ginbawi ang ginisang ulam nga kabuhi ang isa ka 30 o 50 anyos nga babaye dira sa may Hacienda Vista 1, Barangay Matabang, Syudad sang Talisay, matapos ngini siya ang ginbuno kagabi mga alas 7 ang takna. Action Rex, no? Ang biktima diri ginkilala sa kay Madam Evelyn Tamayo kag ang tagbuno diri kon suspetsado gintawag naman sa ngalan nga si Jason Abilia, 21 anyos, nagapuyo man sa amo nga lugar. Action Rex, suno sa pagpangusisa sang Talisay City PNP sa pagpanguna mismo ni Police Major Jigger Himino, ining suspect nagbakal sang whiskey kay gabulo baligya ini sa Tianggi. Ining biktima nagbakal siya kagabi kag kalit malang ini Action Rex nga nagpangakig, and pagpangakig niya may gamay gurong nakibot maning victim, nakasabat man abi way na sang duro pa iban nga istorya. Sinunusa niya ini sang kutsilyo kag binuno igo ini sa liog. Action Rex, no? So sa kamgid ini gindala pa ini sa hospital pero gindeklara ini nga patay ang nasambit iya nga biktima. Padayon pagid karon Action Rex kung ano pagid ang iban nga mga motibo sining nasambit iya nga krimen. I-check ko na karon Action Rex. Anyways, kaway kita naka-interview pa sa pila ka mga official sang PNP subong sa Negros Occidental kay may ara sang ongoing iyang conference. Oo, nahibalaan nga bago iya ang OIC Director sang NOCPO in the person of Police Colonel Romy Palgi, no? Pero nalipay kita kay si Sir Palgi nagpanawag sa aton kay ina nga naga-conference sila. So, upod sang staff niya kung ano ang unod sini bantayan karon sa aton sini nga pagpangalagad kay mangonsiho kita ila binagid ko nanong ila sining tika nga ginahimo karon sa pagluthang kahapon pilason sining Police Staff Sergeant Miguel Perez nga na-assign sa Legal Service Ocon Office sang NOCPO. Action Rex, no? Kay so far daw ay pagid sang nagakigong nga background ginhatag ang NOCPO. Ako nagdatingwa man kita nga mag-contact man kay Police Major Edison Garcia ang PIO sang NOCPO, pero wag siya sa may mahatag pang information. Pagkaronan ko man Action Rex, may isa ka aksidente nga nagluntad sa Barangay Kaliban, Banwasang Morsya Highway. Muning motor na motorsiklo niyo, motorsiklo. Pero ang report taga taga Tubuso? Taga San Isidro, Tubuso, Action Rex. Gani man. Sakay ni sa motorsiklo ang ikwentro ya sila diri isa ka tricycle nga may mga pasahero, pero daw siya gining na tamaan subong ari ni siya sa Riverside Medical Center. Ini nasambit iyang biktima basi nagamonitor subong taga San Isidro. Sa Riverside siya gindala kon sa Bacolod Adventist Medical Center. Bacolod, check ko Action Rex ko ta kon sining lista diri. Okay, ang report nga nabaton ko, Bacolod Adventist Medical Center is certain Magwati Villaflor. Bandolf Magwati Villaflor. Based na sa iyang kwan nga ID? Yes, ara sa iya sining ID niya ang ni ano pag sitni. Ilig ID nga nakuha sa iya. Unimed ID, no?
Taga Arasubong sa Bacolod Adventist Medical Center, sorry. Kung sino taga Tuboso da, particularmente sa Barangay San Isidro, Tuboso, basi kilala niyo ni si Bandolf, no? Bandolf Magwati Villaflor, ara sa hospital kay na aksidente siya. Siguro mga isa pa lang ka oras ang nakaligad dira sa may highway mismo sa Barangay Kaliban, Banwa sang Morsya. As to sa yasining medical status, action Rex i-check na karon kay istorya taman ng traffic investigator sang Morsya. Way pagid siya sang dugang pang detalye angot sining nasambit iya nga aksidente. Inang balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuan ta si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May kang tanan sa Sumba activities kag pag-ehersisyo ginatugutan sa Bacolod pero minimum health standard, no? Dapat matuman suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag pinaka-latest may repatriation ta o buwas, no? Kag kalakip man ng pagahiwaton nga hinunanon karon by 2 p.m. sa aton sining nga mga city officials kag kalakip man ng iban pa nga insya sang gobyerno diri sa syudad sa Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, wala sang problema para sa chairman sa Bacolod IATF kung mayara sa mga Zumba activities kag exercises nga ginapatigayon diri sa may syudad sa Bacolod sa idalom sang modified General Community Quarantine Action Rex. Sa interview sa Action Radio ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran Action Rex ang ini nga mga aktibidad ang ginatugutan pero dapat na mapatuman or ma-observe ang minimum health standard Action Rex kangay sa pagsok-sok sang face mask kag mapatuman man ang social distancing. Ini ang nangin palihag sang Vice Alcalde tapos man nga may ginpalambot sa iya nga mga litrato kag video Action Rex, no, nga mga Zumba activities, mga jogging, pag-exercise dira sa may Old Airport sa area sang Barangay Tangoba kag mayroon portion Action Rex nga area sang Barangay Singkang Airport Action Rex. Suno kay pamilyaran na sa unang mga inadlaw sang modified GCQ irabaton ining mga pictures kag videos Action Rex kag ti mahambal giniyaya nga mayara sang violation because that time do ka damo gid sang tawo kag wala na implement Action Rex ang minimum health standard. Pero kaina ang mga litrato nga nakuha ni Action Alvin sa patrol kaina gid lamang sa Action Rex gin-forward nato nini sa Vice Alcalde kag sunod siya tido ka okay man, no, sang sitwasyon dito kay na-implement ang social distancing kag nagasuksok man sa face mask ang mga naga-ehersisyo sa mga lugar. Para sa Vice Alcalde, importante ang pag-exercise para mapabakod ang aton sini nga immune system kag ang aton nga baga Action Rex batok man sa mga balatian. Ang ilang dili pa bayte ang may sa kapulisan nato nga sunod siya twice na niya nga napalambot ang nga concern kay Sir Liada, no, ang operations chief sa BCPO Action Rex nga sunod siya dapat ma-implement ang mga ordinance sa Bacolod angot sa minimum health standard nga recently ginpermahan ni Mayor Bing kag naprobahan na, no, sang sangguniang panglungsod, especially ang pagsuksok sang face mask. Nagayo man ang Vice Alcalde sa kapulisan, especially sa police station number 8 since ila ni area of jurisdiction nga from time to time Action Rex ila bisitahan ang amo nga lugar. Aling palihag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Well, twice ko na nakatawag siya kung DCPO. And dati kung may wider social distancing, grabe non-wearing mask. Violation. Okay. Pwede ka madakop kasi may ordinance na kitas na po. Then kung may social distancing, may nag-usap na mask, why man siyang violation. Okay. Kinanglan pa sunlight kinanglan pa ba ito? Kinanglan siya natin lang sa kone. Kinanglan lang sa bakod, no? Suppose namin ganit na tanin. But ang social distancing, important. Sige, padala ko nga pictures, Vice. Kado ka okay man, Vice, no? Yes, okay. So, buong but when pictures na, mga last few weeks ago, hindi namin.
Pinagamo dito the time. Actually, that's sa portion di lamang, no, or kabahin na sa interview naton kay Vice Mayor Alcido Familiaran. Iyaman din confirm nga dayon karon sa hapon ang pagsinapol, no, nga ginapatawag sa LGU sa Bacolod City, no, bangod mayara sang meeting patigayunon upod ang mga official man sang Negros Occidental kag otoridad naton, especially ang Philippine Coast Guard Action Rex regarding ini sa mga health protocol nga ipatuman sa pagbalik possibly, no, sang commercial operations sang Sea Travel Action Rex susuno kay Vice State karon pay na mahibaluan kung saan ogid bala mag-resume kag ano ang mga protocol nga ipatuman Action Rex. So with regards naman sa air travel, ang commercial operations sa Vice State gintunga, no, sang probinsya kag Bacolod City ang obligation nga kung ano ang kasugtan sang probinsya regarding sining commercial operations sang air travel Action Rex. Sila na bahala makomply ang LGU sa Bacolod kag kung ano naman ang kasugtan sang syudad sang Bacolod sa mga protocol nga ipatuman sa pag-resume sang sea travel, magasugot naman ang probinsya Action Rex, specialty ang jurisdiction ang Bradco Port kag Banago Port iadre sa may syudad sang Bacolod. Karon sa hapon, ginapabot man no magtambong man si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan sa among pagsinapol kag makapagawa man sa Action Rex ang official statement regarding sa concern dira sa area sang Barangay Tangob, especially sa mga cottages, no, naging napahamtang dira sa may runway sang Old Airport. Update kabalitagikan sa Bacolod City Government sa ang caption nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan ta si Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Desisyon angot sa pag-resume sang biyahe sa mga fast craft kag barko gikan sa Manila, magadepende kuno sa desisyon sang LGUs suno sa Marina. Yari ang countdown sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Action Rex ay na kabaton sang communication ang director sang Marina kon parte sa meeting, no, diri sa Bacolod Government Center pagambalan sila nga base ko lang iya personnel diri sa bahin sang Bacolod ang ginapadalan sini ang gin-ensure lang sa regional director nga mapadala sila tawo, no, para nga at least masugulanunan kag importante ini sunod sa iya para sa mga nagapabangkot kung balasan o posible mag-resume ang biyahe sa mga commercial, no, kapin pagid sa mga fast craft naglalauman sa iban masakyan kag ang nagalinman sa Manila nga mga barko nga trips Action Rex. So diri sa Marina Regional Director nga si Vivencio Vero ang ginahimo nila karon kay amo ni pag-monitor lang kag sugman ang pag-update man mismo gikan sa tagsa kamay LGU kay ang mayroon sa final say kung parte sa pagbiyahe sa mga fast craft amo ang tagsa kamay natungdan nga LGU. So hulaton nila kay bisan sa iya sila nga pagsugiranon sa mga operator sa mga shipping companies, so kung sila mga fast craft operators, bisan sila mismo ang nagambal man na tiway pasubong sa green light kag ginhatag ang probinsya kag syudad sa Bacolod nga pwede na sila maka-operate. So laton nga kung mayaragin man sa final karon nga decision kung anong nabutan sa Nisapon kay sige man ang coordination ni Vero, hindi lamang sa talatapan sang gobernador sa probinsya kundi amo man kay Mayor Ping Leonadia. Yari nga parayag sa regional director sang Marina nga si Vero. Wala akong ko na lang sa mga tao ko kung ano na kasi as of now, kahit yung feedback ng mga operator, parang hindi pa naman sila pinayagan. So as long na hindi po i-grant po yung pagbiyahe nila, possibly hindi po, wala pong biyahe na mangyayari po. Oo, kasi nasa ano yan ng LGU eh. That is within their, I think, the power na pag health emergency, sabihin nila wag muna kami tatanggap ng mga tao. I think this is within their authority. Tawagan ko ba ang tao natin sa Bacolod para mag-attend sila.
Marang palayag sa Sunrex ang tagpamuno sa Marina sa Region 6. Ang kaaksyonal sa mga tayhupuno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Grabe man yun, doon ka hotel diri sa Bacolod, nag-confirm na yung temporary, mag-close sila action hands mo. Kag, ang ginhalinan siniti, ang COVID-19 pandemic sa Gyapon, no? Ini ang gin-confirm mismo sang isa sa mga nagaparagiya, Mr. Jose Vicente J.V. Tanpingko, nga ang Bacolod Business Inn, dinig ganing Bacolod Business Inn, drini sa may, sa unhan lang, no? Dalan Lacson, Business Inn, amo na da. Kag ang Planta Hotel and Residences, amo ning mag-stop sang ila operations. Grabe, no? Subo-subo maning balita. Ang business in may 79 ka mga empleyado, while ang planta may 73, no? Ka mga empleyado. Amo nang latest mga ka-aksyon nga reporta, duha ka mga hotel diri sa Bacolod, ang Bacolod Business Inn, kag ang Planta Hotel, amo ang maga-temporary sera. Sa mga kaaksyon ta diri kita na ho sa Masaligan, Santon Plaza Herbal Capsule, no? Amo ni kung may problema ka sa bukol-bukol mo sa kalawasan lang, katulad sang hubag, cyst, tumor, goiter, kag madamo pa, no? Dapat mangin mabakod ang aton sini nga immune system tungod din na sang Santon Plus Herbal Capsule nga ginatumarta. Layo ta sa balatian mo kung naka Santon Plus Herbal Capsule. That is why ginarekomendar ta sa inyo tumar kamo adlaw-adlaw. 1 or 2 capsules daily sang Santon Plus Herbal Capsule para makalikaw kamo sa anuman nga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kag isa pa mga kaaksyon, Malakay Finance Corporations, base ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras. Sa kaywar dito ni siya, may lang pag-monitora. Little Cebuan, good PM lang, no? Sa iya sining bata, si Gigi, si Kerker, ni Nyo Winnie, kag si Toto Ricky. Kay Rona Rihida Trava, may lang pag-monitor sa sining mga inoras. Rona Rihida Trava, no? Kag kay Joven, kag GR Sir Gigo ni sa Senior Junior Gigo, si Joven kag Junior Jego. May lang pag-monitor. Halinas kay Toto Albert Sanz ang pagpanamyaw. Ayos, Toto Albert. May lang pag-monitor da. Sa kay Gart Maravilla Cancio, mayong udto lang linya ka nami, gali kay may pangapihan na tatapos jogging da sa airport. Halimbawa, mabulo baligya man ko da kay residente man ko
diin ko Action Rex makuha business permit sa barangay or sa syudad, mangkot lang ko. Way pa, ginadibatihan pa na subong ganito. Ginadibatihan pa to kung sigiho na, kung hindi nadira, no? Sa kay Girlie Mi atong Salazar, good PM lang. Sa kay Remark Lamayo, may lang nga pag-monitor Remark Lamayo. Kag sa best friend niya nga Tuto Marvin, kay wakas nagkausap na kami. Okay. Sige Thank you, Gid. Kag mayong udto lang kay Tuto Marvin manda sa Barangay 16, no? Alfredo Sapa, diri ni sa Pleasantville Subdivision, Barangay Takuling. Alfredo Sapa. Action Rex po, hindi ko da lihog. Sa IPM daw wala sila kahakot basura more than a week na. Halin sa kay Toto Alfredo Sapa. Sa IPM da sa Pleasantville Subdivision sa Barangay Takuling, lihog ta kuha sang basura. Kay daw wala kuno kahakot da. Madam Virginia Antonio Olpenda, may lang nga pag-monitor dira sa Barangay Estefania. Madam Virginia San Antonio Olpenda sa Silin Homes sa Barangay Estefania. Jo Marie Formentera, may lang nga pag-monitor. George Gargasiran, no? Tungod lang sa ilimnon bay lugig kabuhi. Gani man. And Mike Janseva, may lang nga pag-monitor dira sa Moises Padilla sa Barangay Udyong. Ang manamit nga inasal ni Daddy Dudong Abigan, barato na. Doga komersyal siya. May lang nga pag-monitor sa kay Romel Patricio, kag Mike Janseva, kay Simong Caltorilla, kay Idilaos dira sa Cane Town, Victorias. May lang nga pag-monitor kay Nanay niya Sabel, kay Jerome Garcia. May lang nga pag-monitor Action Rex. Good noon, nagkakadto today Mrs. ko sa SSS ma-apply pension niya. Wala siya ginpasulod kay senior na siya kuno. Kahapon lang siya nag-60. Ate, senior citizen mo. Bisan subong ka na kay senior citizens ka, why ka ginami mo, no? Joseph Pacifico, may lang nga pag-monitor kag sa mga kaupdanan niya dira sa San Enrique, sa Mayor's Office, kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, kay Bambi Gomez, kag Carla Selva, kay Dennis Richard Tibor Roma sa Roma Family sa San Enrique, kay Randy Garcia, good PM lang, no? May Ross Langkoy, may lang nga pag-monitor. Manjo Arnijo, kag kay Dan De Los Santos sang UCPB North Drive, kag kay Larry Bayota, Chief Arcon Tovida sang Bukol Umania, sang Antulo, kag kay Boss Ramon Ray Di Guzman. Ayos. Merly Gonzaga, watching from Barangay Alihis. Good PM lang, Merly Gonzaga. Nelda Siguanse, kay Laarni Arivalo Tombale. And may lang pag-monitor sa Arivalo is Calo Family, Sabka sa Mandalagan. Ayos, thank you so much, Laarni Arivalo Tombale. Kay Rodney Harder, may lang pag-monitor. And sa in-check man, hindi naman ni mabalan. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang. And tamiyaw lang daang iya sining retired kollega si Marlene Berido sa iya sining kadlawan from MTCC Branch 3 Bacolod City. Kay Jeremy Malupay Loksin, may lang pag-monitor dira sa Mandalagan. Jeremy Malupay Loksin, thank you so much. Kay Roxanne Neheron Miyalen, may lang pag-monitor kag Rardo Mialin nga nagapamati subong from Barangay Kamandag, La Castellana. Franklin Tilihuyo, may lang pag-monitor kay Gian Resicio. Lenila Tarosan, kay Willie Puniles Jr. Willie Puniles Jr., no? Kay Marisa Ruiz Ilari. Narisa Ruiz Ilare, no? Kay Josefina Loksin Hinirato, Lisa Flores Perlado, Philly Jukadin, no? Kay Nanay Ili, kag Bibing Ruiz ang sumag, kay JR Arevalo sang Bangaaning Panukoy, kailangan pag-monitor, no? Kay Rodora Sodosta Madera, Andrea Amanda Jaime, kailangan pag-monitor. Kay Merles Labrador, kailangan pagpamate. Kay Jingle Pahilanga,
And Ronel Hilbosa Senior kag Iliterio Parcon Dayon, no? May lang nga pag-monitor kay Master Sergeant Palacios ari di sa Barangay Tanguba. Kay Dalim ni Villan watching from Bago City. Thank you so much, Gid. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Kailangan langid ko sa tiyempo. Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital, Radyo Philippine Standard Time, las 12:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa uno ng aton oras kadtuan tang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. May kang tanan sa kapin 600 ka mga Negrenses mabuligan sang 3 kadlaw nga Swiffer flights sang PAL. Umpisa buwas nga adlaw kag bangod sa pag-operate sang COVID-19 lab test sa Silay, Negros Occidental pwede magbaton sang madamo nga returning residents kag LSI. Siyari ang countdown sang report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Lorex sa laban-laban nga naging sige-sige na ni ang pagpinuli diri sang mga locally stranded individuals. Muna sila mga nag-rensing na stranded sa nagalain-lain nga mga lugar sa Pilipinas pagod man sa community quarantine nga kipatuban dala sa COVID-19. Tapos kadlaw may arana sang unang sweeper flight ang Philippine Airlines. Agin organisa ini ni Governor Bong Lacson matapos ka nag-operar na gidman kung pwede na makapaton sa swab specimen para i-test ang COVID-19 Laboratory Center sa may syudad sa Silay. Supos ka adlaw ang schedule isa ka flight sa PAL may ara sa 199 kada flight. 199 papuli diri kag pabalik dito sa Metro Manila. Karga naman, sakay naman ang mga locally stranded individuals man nga ari diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga luyag naman magpauli dito sa Metro Manila. Yara man gani taga diri sa Negros, pero mayara sa importante nga asikasuhon dito sa Metro Manila. So kalakip man sila pwede magasakay sa sining magalanding isa ka flight was kadlaw sa PAL pabalik dito sa may Metro Manila. So kada flight 129 so 3 ka flight tag isa ka pasurot diri, isa ka pagwa. So tuon siya kumadangat siya sa lapit 600 to be exact is 597 no? Kapin 600 no kamanga nagrense ang sarang mabuligan. Pero kay Provincial COVID-19 Incident Command Center spokesperson Sarina Magallanes Tan, so far PAL pa lang ang approval sa siring sweeper flights. Ibang sa mga airline companies pero sa Cebu Pacific, ang AirAsia ay paso Farakson Rex ang response sa ayuman ginpadala sa provincial government. Ang flights na nasalinta na mag-umpisa buwas June 9, June 10 kag June 11. Tatlo pa lang kadlaw so far ang una nila siniya ng asikasuhon. Base kung matinguan man nga pagkatapos ang June 11 nga flight, base kung masigi-sige man ang ining cheaper flights ang PAL sa mga locally stranded individuals. Ano si Charina Magallanes Tan? As of now, PAL pa lang gid ang nakita nakaistorya, wala pa ta response sa other airlines. So as of now, amo na siyang status. So that's why ang PAL na hindi pa una, ang PAL na isubong ang ginakailota. Ongoing pa subong ang pag-istorya sa iban ng mga airlines. Yes, June 9, 10, and 11. Amo lang na ani pa ang sa PAL ta. Given sa sleeper flights ta, each sleeper flight may 199 na siya passengers na allowed. So kung sa PAL, so it's 3 sets of 199 ang gina-expect sa. So kung mag-199, it's 600, it would be 597. Then ang pagwa, ang outbound ta, amo man na. Local stranded individuals and returning migrants. Ining mga nag-aabot diri nga mga local stranded individuals, automatic nga kuhaan sila sang test, RT-PCR test sa COVID-19, at pwede man sila mag-apolo direkta sa ila sa ring puloyan, kagkuhaan sila sang contact number, mag-monitor sa ila among tagsa nila sa mga local government units
Ang resulta sa hindi man maglawig sa sunod sa pilakadlaw, ang lawig siguro mga 3 kadlaw, palaan ang resulta sa bagod ang swab specimen ang talon na lamang dira sa may Silay COVID Lab Center. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlos and Novaya, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May lang nga pag-monitor kay paring Alan Navales, kag Jusing Topas, ga-monitor sa Siningod to. Kag kay paring Mark, kag Ems Magbanwa, dira sa Handumanan. Kag kay Tita Terry Canoy, kag Tito Vic Canoy, sang Handumanan, ga-monitor gid sila. Subong nga udto. Subong nga hapon na Tita Terry kag Tito Vic Canoy halin sa kay paring Mark kag Ems Magbanwa. Paring tip-tip kag MM Leraza no sa Barangay Stefania. Kamusta? Kag sa kay paring Elmar Trapangco kag kay Commander-in-Chief yada sa Mansilingan, paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Suman. Kag paring Philip kag Tintin Lerasan. Lerasan Rizaldo. May lang nga pag-monitor, no? And sa kay paring Rinley Marterman. Dira sa Banwasang Valladolid. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, BCPO Director Colonel Henry Benias nagapati siya nga planadong ambush nga natabo kay Police Staff Sergeant Miguel Perez. Trabaho sa niya sa illegal drugs, ginalantaw motibo sa pag-ambush sa iya. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex, your time is limited. Alaban. Ayo di purma. Do alang-alang gito wala gita. So nagpilit ka gito kay Kapitan Gani. Kapitan ano? Billy Rosa. Gani man. Karami sang bahay kubo yan, no? Ang buta daw ay mangguda ka kadtuda sa airport ka. Picture pala yan. Sa picture? Okay, kaya mo man daw amo man ang bahay kubong daw ginapamaligyada sa unhan mo. Oo, sa Panuco may harapan na kabaligya mo. Di namin na kita kabulubog na. Bago ba kabulubog na ito ay, no? Gani man ti galing kay entrance fee na mo sa kapitan ni Plato. Ang buta ko may entrance fee na daan. Siguro delivery man to sila niya. Tiguro ti galing kay ate balukon I don't know kung sino gid may jurisdiction da kag kung sino naghatag sa sanggo signal Ate, Pero nabalaan ko nung kaap gid guro mo. Ayo dita. Pwerte ito plastar ka dato sa niya sa interview mo. Nagayom-yuhom pa siya. Nagayom-yuhom siya, no? Di ka mag-yuhom ka kay basi kung masalaan ka nga. Ayo di purma. Laglawag na ka pa. Laglawag na ka pa. Pero kung may tsansa... Paigad ka git. Kung may tsansa, paigad ka git. Basi madalasa ka lang. Madalasa ka naman sa syudad, no? Sigurado kung mainit na lang iso mo. Bisa labo sa bato na. Laban eh. Amo na lang tirada ni Kapitan Milarosa. Laban gina daw laban. Mga akot is Kapitan na siya bahay kubo na sa. Pinadala ka bilog to mga bahay kubo. Anom lang si PC kung ina mo. Anom no? Daw 5 lang tong bahay kubo. May isa ka daw kapihan. Daw mo lang na. Okay. Nagpantam sa dal mo. Oo. Kung limpiyuhan nyo din ako, limpiyuhan din tanan. Limpiyuhin nyo tanan da. Para wala kanahan. Kung sa bagay, do kadamo, manada tuod sang nag-ilista das pangilid mo. O gani, man pero kung nagamit naman ang kagkawon mayo. Kung mayo man lang paraman sa mga pumuluyo na i-develop na lang ng area. Ay, importante, social distancing kag face mask lang daguro. Total, mo naman lang ng kaladtuan kag lapad-lapad nga jagingan mo, makadua kada kalibot na ano pa naman. At least kung gabi ito may palagaw-lagawang ka nagamay. Basta hasta lang alas 9 Okay, alas 10 may curfew to mo. Si Kapitan nga ni, gabi naman gani kung galita. Doon na sa iga opsina subungaw. Di purma. Kakatulog. Abi, kung mag-plaster na kap, imbitahaman kami Black Cup.
Kay balo ko ka pamati ni sa subong. Grabe si Kap no, alin sa aga, no? Oo. Hasta sa gabi siya. Hasta magabi siya. Kung isa makadto lang na sa barangay, abla may karadtuan siya. Dumayo ka pa. Ganit, dumayo ka. Kala mo kami din ni Action Rex. Oo, para mabugnawan man ang utok na ambla. Action Marlon. Oo, nan. No. Oo, si Marlon. Si Action Marlon, ikaw, ako din, no? Ayo di purma. Tubangay ka, okay mo naguro ka pa. Oo. Importante nga mayong lalo. Si pari ato ba intraman? Ate, Action Ate yung pon, ba intra siguro? Dalon ta na sa? Kaya pero mayo gila na mong, ano ko tilawan tayo. Tilawan ta, basta okay lang operations, kag i-grant lang sa city na da. Kuha na da, namin na da nga pwesto. Oo, namin na da, at least bisan pa. May jaggingan ka da, may lakat-lakatan ka da. Dalayo, pa na da ang kuha, ang hold upanay, kada na siya unang kapang sa una mo. Adra, gali singuna. Kada siya unang ka-exit ang hold upper, sa sulod, gali. May nadumduman ko may isa ka kaso dang exit niya. Oo, sa exit sa sulod to sa old airport. Ikaw kay may balay-balay, at least daw medyo layo sa kriminalidad. Oo, kag mabantayan sa mga tanod, ginadaing. Plus ang highway na, pwede na gina-aksidentihan mo. Ano ba, yaman ang plano ni Kap, no? Gani man. Kap, pag kita da. Ara. Ayo di purma. O, matira ta na yun. Sabi ko na interview nato si Colonel Henry Piñas, ang BCP Director ako din sa paglutang sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez, nga miyembro sa Negros Occidental Provincial Police Office, kanilistino sa Legal Office. Tinagapati si Piñas sa interview naton nga posible pa nato ang pag-ambus. Kaya para siya ambus inimog ano tabo kahapon sang aga sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez kag planado ang nagimo sa sining krimen kalingiti ang pag-execute nila sa kay Perez Action Rex pasalamat magaling ang biktima kasi wala siya mapuruhan, no? Pag wala sa ginamang at tinakangko siya sa mga minor injuries saya sining lawas Action Rex. Tisiling ni Colonel Henry Piñas ginabuligan ini isang Bacolod City Police Office kakang Negros Occidental Provincial Police Office din assign ining si Perez nagabulig man sa sining kaso sa pagkapatigayon sa investigasyon. In fact, gintas na ni Piñas si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge na mag-coordinate sa Negros Occidental Provincial Police Office sa dugang informasyon na makuha nila sa kay Police Staff Sergeant Miguel Perez. Tinagapati si Piñas Action Rex na posible may angot inisadto sa trabaho ni Perez nga nakaagi man destino sa drug operation hindi lamang sa Bacolod kundi dito sa bahin sa Campo Crame sa Metro Manila. Yari ang palayag ni Colonel Piñas sa interview sang Action Radio. Colonel? No, yes, Colonel. Well, doon pa natin ang investigation, ang isa sa mga anggulo natin ginatanaw subungan trabaho niya as police officer. I understand the former operatiba sa illegal drug unit sa Campernic. So, posible pa may mga nalapakan sa sir, ano? May mga posibilidad yet, that is why ginatanaw natin sa ating investigador. Sir, ano nga ito pa siniman sa kaso yun ni Perez? Ano man, well plan? Is it ambush o ano man? Well, ang tawag din the manner nga pag-execute, panado considering in most cases pag nag-ambush ang mga perpetrator, yung plano din na siya. So para sa imo sir, ambush sila tabo? Yes, ang sa Pax niya wala na medyo high ground ang imposisyonan sang tao din sa mga suspect. So, usually ang ambush nilagit na sa kami, mga high ground, mga mag-ambush na nag-prison. So, ayan sir, ang natabo kay Perez, hindi ba sila matabo? Malayo, matabo sa sabok ang polisyon, kundi mag-along sir? Well, ako na siningo sa ating mga personnel na delikado ang trabaho natin. Hindi na ni sila nga kuhan. Matapos kita sa mga tapakan ng mga tao na hindi naman masatisfy. Muna ang kuhan natin na kinailan maghalong kita upang napitan natin ng mga partner sa risko sa ating trabaho. So, mas maayong kita mismo maghalong.
Konso sa palayag ni Police General Colonel, ni Police Colonel Henry Viñas, kaga iya ginpanugyan sa kapulisan nga team medyo gamay lang nga paghalong, specialmente nga ara na destino sa mga drug unit sang Bacolod PNP. Kagreton abel aksyones kung bala ining pagluthang pagambos sa kay Police Staff Sergeant Perez bala may angot ini sa pilaman ka mga kaso sang pinatsanay diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric, una report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, launa 16 ang aton oras. Ay, kuha naman siya, walang gana ini siya, no? May lang pag-monitor kay Renan Payungayong, no? Ga-monitor si Renan Payungayong, no? Kay Junji Mendoza, may lang pag-monitor Junji Mendoza. Kay Nili Guanga, may lang pag-monitor, no? Nelly Guanga. Kay Nili Daddy Sosbuntalidad, good PM lang, no? Dra sa Bangaaning, no? Good PM, no? And Kenneth Vallejo, kay Virginia Vallejo, kay nanay ko, Action Rex. May lang pag-monitor, Virginia Vallejo. Panamyaw lin sa kay Kenneth. Paring Roel Lanawan si Roma, good PM lang. Dara sa Libertad Public Market. Kay Gary Tuguto, may lang pag-monitor, Gary Tuguto. Kay Jerry Hikana, may lang pag-pamati man, no? Jerry Hikana. Ayos. Sige, mga kaaksyon, daligid lang Standby anay kay matagtabla ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawak kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:23 ang aton oras, 1:23 na mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo. Sining bahin ti binulagay kita. Temporaryo lang ina. Buwas balik kay kita. 11 o'clock to 1 o'clock diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pagpakigupod sa isa edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.